Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subunga adlaw, July 24, 2025. LPA sa guwasang par, isa naman ka bagyo. Emong, typhoon category, kag magalandfall sa Pilipinas, buwas nga adlaw. Wing van nga may karga nga mga parts ang salakyan kag aircon, nasunog sa kabangkalan. DRRM protocol review ginapanawagan ni Gov kasunod sang pagkapatay sang anong ka mga persona. Bangkay sang Negrense OFW nga napatay sa Israel, nag-abot na sa probinsya. Kag sa good vibes, mga lugar sa Negros Oriental kag Iloilo, bida sa Philippine adaptation sang It's Okay Not to Be Okay nga series. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, low pressure area sa guwasang Philippine Area of Responsibility sa naman ka bagyo. Samtang Emong typhoon category na kaginalantaw nga magalandfall buwas Biyernes. Ang bagyo nga Dante as of 10 a.m. mangyara na sa 735 kilometers east-northeast sang Itbayat, Batanes. Nagapalapit na ini sa Ryukyu Islands kag nagapabilin ini sa Kabaskugon nga 75 kilometers per hour. Ginapaabot nga si Dante ang maga-exit na sa PAR subong nga hapon ukon sini nga gabi. Ang bagyo nga Emong naman nagbaskog na gid kag karon isa na ka typhoon samtang mahinay ang gihos sini sa West Philippine Sea. As of 10 a.m., yara na ini sa 220 kilometers west-southwest sang Dagupan City, Pangasinan, kag may kabaskugon nga 120 kilometers per hour. Bangod kay Emong, may pila ka mga area sa Luzon nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ginapaabot nga mag-landfall ini sa La Union ukod Ilocos Sur sa buwas. Samtang LPA naman sa guwasang PAR ang nangin isa na kabagyo sa karon. Yara pa ini sa 2,080 kilometers east sang southeastern Luzon, kag may kabaskugon nga 45 kilometers per hour. Sa number 9, ang Department of Social Welfare and Development Negros Island Region nagapadayon sa ilang relief efforts sa mga nahalitan sang bagyo nga krising sa nagligad nga semana. Padayon ang pagpanagtag sang family food packs kag sa Binalbagan masobra sa 1,000 ka mga food packs ang ginpanagtag sa 6 ka barangay nga natamaan sa pagbaha. Ini amo ang San Teodoro and Claro, Santo Rosario, San Jose, Canmoros, kag Marina. Sa San Enrique naman, masobra sa 1,500 ka mga family food packs ang ginpanagtag sa 3 tanan ka mga barangay nga amo ang malubha nga naapektuhan sang pagbaha. Ini nga mga barangay amo ang Tibsok, Tabao, Rizal, kag Ginturilan. Antes sini may mga LGU na nga nadulungan sang relief packs ang DSWD. Sa number 8, lalaki na lumos sa Kawayan. Ginbawian sa kabuhi ang isa ka lalaki matapos malumos sa suba nga sakop sang barangay Gilhungan, Banwas sang Kawayan, Negros Occidental, Santong Martes, Hulyo 22. Base sa impormasyon, papauli na kuntani sa Ilapulian ang 30 anyos nga biktima. Gikan ang biktima sa isa ka ilimnan kag nag-agi sa suba. Nagresponde ang Philippine Coast Guard Kawayan kag gin-rescue ang biktima. Ginhingagaw dala sa Kawayan DRRMO ang biktima padulong sa Kawayan District Hospital apang siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 7, ginkumpirmar ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Mayo nga nangin job order worker sa syudad ang babae nga nadakpan sa buy-bust operation sa Punta Taytay sumugod Marso 2025 tubtob Hunyo 2025 lamang. Nakuhaan sang kapin 50 grams o kun
340,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang 34 anyos nga subject nga nagaobra bilang school admin staff sa isa ka buluthuan sa Bacolod Miyerkules nga adlaw. Sunod kay Mayo, sini nga July 2025, gin-endorse for retention bilang job order worker ang nasambit nga babayi bangod sadto nga tion wala pa man sa may nabaton nga mga reklamo batok sa iya. Apang bangod sa natabo, wala na sang plano pa ang syudad nga batunon ang nasambit nga anay job order worker. Ini nga mga insidente isa sa mga rason sunod kay Mayo nga nagapanawagan ang alkalde sa Bacolod nga si Mayor Greg Gasataya sa mga job order applicants nga luyag mag-obra sa syudad nga dapat wala sila sa involvement sa anuman nga aktibidades angot sa illegal nga droga. Magluwas sa mga ginapatigan nga validation kag background checking, ginahaylo sunod kay Mayo nga magpa-drug test ang mga aplikante sa syudad. Subong July 2025, ging-endorse ang iyang ngalan for retention. No, kaya wala man may na-receive abing ang mga reklamo, kung magaging endorse for retention, dira na siya na-assign sa isa ka eskwelahan, dira sa Barangay Punta Taytay. Pero technically speaking, hindi siya appointed pa nga job order. Correct. Wala pa siya appointment. Kumbaga, sometimes it's a protocol sa mga existing bilang mga job order nga gina-endorse for retention. But they will not be considered as job order employee sa city government until and unless may appointment na sila. So at least to set the record straight, at the time of her arrest, hindi siya appointed or appointee na job order employee sang syudad. Sa number 6 wing van nga may karga nga mga parts ng salakyan kag aircon na sunugan sa Kabankalan. Nagdabadaba ang isa ka wing van samtang nagapasaka sa taklaron nga bahin sang dalan sa sitio Amakan, Barangay Oringao sa siyudad sa Kabankalan, Miyerkules nga adlaw, Hulyo 23. Mga box nga may unod nga mga parts ng salakyan kag aircon ang karga sa wing van. May ginakayo nga dalan sa lugar kag maswerte nga yara natabuan ang truck na naga-deliver sang tubig sa construction site. Nagbinuligay ang mga tao sa buligman sa water truck nga tapnaon ang sunog. Tubdob nga nag-abot ang mga bumbero. Gindayaw sa mga netizens sa social media ang bayanihan spirit sa mga pumuluyo sa lugar kag ang madasig nga pagresponde sa water truck kag sang katapos ang Bureau of Fire Protection Kabankalan. Agud gidayon nga matap na ang sunog. Suno kay Fire Officer 1 Jezreel Hersalia, fire investigators ang BFP Kabankalan, iga-transport kuntani isang wing van ang mga parts ng salakyan kag mga aircon padulong Cagayan kag sila ang maagi via Dumaguete. Base sa inisyal nga investigasyon, nagasugod sa muffler sa idalom sa salakyan ang kalayo. Ginabulubanta 50,000 pesos ang danyos sang sunog. Wala sang reported injuries sa insidente. Sa taklaro na area, way sa naka-notice siguro lawig na guro ng iya na muffler sa dalom na batas na. Then taklaron, namuto na marisa to do yung makina, kadto sa exhaust sa niya na muffler na damage. Kagang iya na ang gasigi, buga ng iya no, nag-go sa iya na platform na lamam na ang platform nila is kahoy, asa nagutot. Sa number 5, NIR, ikaduha sa may pinakadako nga populasyon sa Visayas. Negros Island region sa karon may 4.9 million nga populasyon. Inibase sa pinakaulihi nga result sa Community-Based Monitoring System, Census sang 2024 nga ginrelease ang Philippine Statistics Authority sining bulan lamang sang July. Ang probinsya sa Negros Occidental, wala labot ang Bacolod City ang may masobra sa 2.6 million population. Ang Negros Oriental naman ang may masobra sa 1.4 million kag ang probinsya sang Siquijor 107,642. Ang Bacolod City nga nagaisahanon nga highly urbanized city sa NIR
ang may 624,787 population. Sunod sa Commission on Population and Development, may average increase ma 36,151 sa kada tuig humalin sang 2020 tubtub 2024. Ang population size ng NIR ang nagapangaduha sa Region 7 sa apat ka mga region sa Visayas. Kung sa bilog naman nga pungsod, ikanapulo ang NIR sa kadamuon sang populasyon. Pero kung lang tawon ang population growth rate, may pagnubo ini. Sino kay Attorney Bruce Ragas ang pamuno ng Commission on Population and Development NIR, nagakasayuran nga pagsaka sa populasyon sang NIR yara sa slower rate. Mahimo isa sa nagtugas sini sunod sa iya ang declining fertility rates. One of our attributions there is that the pandemic, the COVID-19 pandemic, might have affected the population growth rate because it has affected the fertility decision making of our couples at that time. Sa number 4, bagong opisyalis ng Negros X nanumpa na pag-solarize sa mga talatapan ginaduso sa mga LGU. Nanumpa na kaina ang mga bagong opisyalis ng Negros Association of Chief Executives nga magapungko humalin karon nga 2025 tubtub 2028. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sila nanumpa. Ginsiling ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga karon nagapungko bilang presidente, ilang nga ginabaton kag ginasuportahan ang panawagan sa gobernador nga mag-solarize. Ini ang isa sa mga tikang karon sang probinsya nga ginapatuman angot sa pag-shift padulong sa cleaner energy. Sunod kay Escalante, santo ang paggamit ng solar energy sa kinahanglanon sa mga talatapan sa LGU kag may nagakaigo pa nga savings gikan diri. Nagapakig-angot naman sila sa ilang counterpart sa duha ka probinsya sa rehiyon para sa ginalantaw nga NIRAs. Si Escalante ang nagtalos kay Anay Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez nga karon 3rd District representative na. Ang Negros X ang insugdan ni Sadto Governor Joseph Marañon sang 2002 sa tuyo nga mapabakod ang collaboration sa mga LGU kag main forum man sang policy exchange kag local concerns. Perfect scenario with yung LGUs, municipalities, cities, and city halls and everything. Kaya daytime lang yung opisina mo. No, daytime opisina. So that's why we are actually sa Cadiz, ara na ongoing siguro solarize na ang mga panels sa babaw. Kailangan nun, di kadako sa savings. May naara different schemes pro anything we do basta mag renewable energy ka advantageous din sa LGU. So we are one. We are in agreement. We are in agreement with the proposal of the governor. How about the other challenge of Governor Don regarding a review of the protocols sa atong disaster preparedness? Yes, I firmly believe that. No? Very important. We should have done that many years ago. Sa number 3, Manila-Bacolod, Manila flights nalakip sa stentang apektado nga flights tugas ang malain nga panahon. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines sukon kaap ang nagpagwas ng listahan sa mga flights nga apektado sa Bagyo Dante kag Emong. Subong nga Huwebes, tanan ka mga flights sa nagkalain-lain nga mga airline companies ang apektado. May 7 ka flights ang Philippine Airlines ang kanselado. Masobra naman sa 50 ka mga flights ang Cebu Pacific ang kanselado nga nagalakip sang Manila-Bacolod kag Bacolod-Manila flights. Ginabisuhan ang mga pasahero nga makig-angot sa ilatag sa ka mga airline company para sa updates kag rebooking.
Sa number 2, kasunod sang pagkapatay sang anong tanan ka persona sang mag-igo ang habagat nga nagdala sang tuman nga ulan kag pagbaha. Gobernador sang probinsya ang nagapanawagan sa mga alkalde nga lantawon liwat ang mga Disaster Risk Reduction Management Protocol. Zero casualty ang dapat i-target kung mag-igo ang kasubong ng mga sahi sang tion sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson. Ini ang isa sa ginduso sang gobernador sa iyang mensahe sa swearing-in ceremony sang bag-o nga mga opisyales sang Negros Association of Chief Executives. Sunod kay Lacson, ang natabo pahanumdum sang unpredictability kag puwersa sang nature. Dugang pa niya, ang disaster response nagasugod antes pa man mag-igo ang kalamidad. Ginahaylo niya man ang mga alkalde nga hindi lamang mag-invest sa equipment kag infrastructure, kundi magplano sang matulid kag mag-coordinate sa tanan nga level sang gobyerno. Sunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga presidente sa Negros X, nagaugyon sila kag magabuylog sa isa ka province-wide DRRM summit. Depende na sa gobernador kung saan o ini patigayuno. I brought up the issue that we lost some lives, no? And so that's why I want the DRRM concerned to review its protocol. Would that have been avoided or not, no? But we'd like to think that everything can be avoided, especially casualties, no? So i-review lang and see to it if there was something wrong in the protocol, then they have to correct that. But every time we have a typhoon, which brings about massive flooding, we always target zero casualties. Kag sa number 1, nag-abot na sa probinsyang bangkay sa nagrensa caregiver nga napatay sa Israel matapos maigo sang missile ang ilang nga ginaistaran. Ginadumdum siya sang iyang mga himata bilang isa ka mabinuligon kag maalwan nga utod. Yaring report. Ginsugat sa Bacolod Silay Airport kaina sang aga sang iya mga himata lakip na mga opisyales ang bangkay sang 49 anyos nga si Leia Mosquera. Ang iya nga utod nga nagatrabaho man bilang caregiver sa Israel nga si May Joy ang nag-upod papauli sa iya nga bangkay. Si Mosquera ang nagtaliwan sang July 13 matapos mag-angkon sa mga malubha nga samad. Suno kay May Joy, naigo ang flat nga ginaistaran ng Leia sang Iranian missile sadtong June 15. Ginbulong siya sa ospital o galing wala niya nalampuwasan ang mga samad nga naagom. Si Governor Eugenio Jose Lacson ang personal nga nagsugat kag ginpalambot ang pag-unong sa kasubo sa pamilya. Ang mga OFW suno sa iya ang mga baganihan sang pungsod, labi ng ilang nga kontribusyon sa ekonomiya. Ako siya sa Israel kay sakripisyo para mabuligan ang pamilya natin. Kapagtang kung anong matabo, especially sa isa kagera. Kabay pa na mapuntat na ning gamo dito sa ay kadamo pa ta mga Pilipino to sa Israel. No? So sa liwat condolence kit. No? And may ginapreparar man kami na tulig. Hindi lang namon dayo maribis. No? Pero pagod ka lang, no? Pagod ka lang, preparado na. Ginapasalamatan sang himata ni Leia ang bulig kag assistance nga nahatag sa ila sa tunga sang kasubo. Thank you sa pag-welcome sa mangod namon. Nga ari kag giti subong nga nag-usik kag isang time mo nga makakadto di ko pud samon. Madamo gyud nga salamat. Salamat kay sa UWA, sa DMW, sa financial state assistance nga ginatag nila sa amon sa pag-process nila sa utod namon nga nakaabot disa sang safe and sound nga buo. Kapasalamat kami sa Ginoo nga gindalaya pa di gipapuli ipangutod namon nga buo nga makita pa namon. Gindiretso naman ang bangkay ni Leia sa San Enrique. Suno kay Mayor Gilson Tubilyara, kay tungod nga frozen pa ang bangkay, buwas o kung sa masunod pa nga adlaw ang paghaya. Wala pa sang patod nga impormasyon kung saan o magasugod ang haya kag kung saan o ang lubong. Nagserbe nga treasurer sang barangay Ginturilan si Leia antes magtrabaho bilang caregiver. May 10,000 pesos nga initial assistance ang banwa. Ang probinsya naman, suno
kay Governor Lacson, may 190,000 pesos nga pondo para sa pamilya. Nag-istorya mo ko sa utod pag plastar ko man ma-discuss kami kung anong form ang ibulig siyang banwa sa iyo. Amo na nga mo yung diskussan kanina kag so far do guro pa ako anon patunila pa tunawon pag urong ayos sa lawas siya. Pag pagkatapos gina-prepare pa nila siguro it will take 1 or 2 days pa na. We were there to pay our last respects for Miss Leia Mosquera. She is an OFW who sacrificed her time away from home, if only to bring a better living for the family, And at the same time, you also know that OFWs are the biggest contributor to our economy in the country. If I'm not mistaken, they brought in 33 billion last year. Ginsiling ni Overseas Workers Welfare Administration 6 Director James Menjola nga ang instructions sa ilang nga talatapan kag sa Department of Migrant Workers ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga hatagan sang suporta kag bulig ang pamilya. Ang OWA ang magagasto sa pagpalubong sa kay Mosquera. Kag sa Good Vibes, pila ka mga lugar sa Negros Oriental, pati na sa Iloilo, bida sa Philippine adaptation nga series nga It's Okay to Not Be Okay. Sa trailer pa sa nga series ng ABS-CBN nga It's Okay to Not Be Okay, makita ang golden sunset sang Nagba Seawall, kaga Panaon Point Road sang Shaton, Negros Oriental. Bida man ang social garden sang Foundation University sa Dumaguete City. Naghatag naman ini sang excitement sa mga Negrense fans kag flashback sa mga alumni sang among mga spot sang eskwelahan. Bida sa Philippine adaptation sang series Sanday Ann Curtis kag Joshua Garcia. Kalabanan naman sa location sang series ginshoot sa Iloilo kung sa diin makita ang mga iconic nga mga lugar sang City of Love. Ang seryeng sarang malantaw sa Netflix, ABS-CBN Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live on YouTube, Jeepney TV, A to Z, kag TV5. Kag of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Gloria Bantigue. Good afternoon, Ma'am Barbara. Watching from Pulupandan. Nelson Marvin Aurino Leonora. Watching diri sa Dubai. Maayong hapon, Digicast Negros. Kay Joshua Lancelot Torres Sabio. Good evening. Pa-shout out kay Lolo Noel Agustin of East Homes 3 and Toto Adriel and Adrian. Kay Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast, watching from Payao, Binalbagan. Kay Jessery Garucho Hevero, good PM ka Digicast Negros, Ma'am Barbara, watching from Sarait. Shout out sa mga pamutong Kiwi, Jolan, kag si Ending. God bless. Kay Jocelyn Loquero, maayong hapon, Digicast Negros, watching from Hong Kong. Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon sa imo, Hensley. And of course, maayong hapon kay Andre Tahonera, kay Chona Evangelista Caredo. Good afternoon, Digicast, watching from Singapore. Kay Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Digicast. Kagamoyado ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.